Health. Mga doktor sa syudad kag probinsya nagapanawagan nga magpamtang sa Negros COVID Center. Sa Balita National, Simbahan Katoliko nagdeklarar wala sa public celebration sa Palm Sunday. Mga pribado nga mga eskwelahan ginpangabay nga hindi anay magpanukot sang balayran sa tuition. Sa Balita International, Italy nalampasan ng China sa kanamuon sa mga naglamatay bangod sa COVID-19. Sa sports, Australia desidido sa pagbadala sa mga players kung humalampang sa Tokyo Olympics. Balita Entertainment, Pokwang nakahibi sa kaakig matapos ginbash kaya ginhibo nga paghatag sa pagkaon sa mga frontliners kag apektado sa COVID-19. Samtang sa Balita Special, ato naman pag-istoryahan ang madapat himuon para sure nga safe ang mga pets batok sa rabies. Maayong aga Bacolod, mga aga bilog nga bahin sa Western Visayas. Karon nga daw Biyernes, Marso 20, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang bilog nga Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro ang makaangkon ini sang mga magalumon o kung kasarangan nga galom tubto magalumon nga kalangitan nga may lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies. Ang kung kasarangan tubtob mabaskog nga hangin nalin sa nasidlangan padulong sa naminha nasidlangan ang magaluntan naman nga mayara man makanay-kanay nga balod sa aton nga mga kadagatan. Samtang sa syudad sang Bacolod, ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius, tubtob sa pinakamainit nga 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magulik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Life. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace, for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully.
If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. Itang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapaguna nga mga balita lokal, natala na nga mga baton sang dugang nga COVID-19 test kits ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental halin sa Department of Health agud gamiton sa pagdetect sa mga kaso sang coronavirus. Sulod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, sa karon may 7 ka mga test kits nga ginapreparar ang probinsya kag handa gamiton kung kinahanglan. Duha man ni Diaz, nagamat-amat na ayo ang kondisyon sang 6 ka mga patients under investigation sa Teresita Halandone Provincial Hospital sa siyudad sa Silay, bisan nga wala pa may baluan na resulta sa swab specimen examination sang Research Institute of Tropical Medicine. Sadtong Marso 15, ginpahag ni Health Chief Francisco Duque III nga sa masunod nga semana, posible nga maumpisa na ang pag-deliver sa 5,000 tubtub 10,000 ka mga rapid test kits halin sa South Korea kag 10,000 ka mga test kits halin naman sa China. Ginako ni Dr. Grace Tan sa ang Bacolod City Health Office nga hindi malipod nga madamo ang nag-abot sa syudad halin sa Manila nga ginakonsideran nga persons under monitoring o kon PUMs apang kinahanglan ma-validate pa ang iban nga mga impormasyon. Sudo kay Tan ini ang rason kon nga may nagalibot nga mga health workers sa kada balay agud mo sisa kon mayara sang PUM kag para ma-monitor ang ila kondisyon. Nag-apelar man si Tan sa mga PUM nga hindi magkahuya nga magpanugid sa health workers kag sabton sa gusto mga pamangkot partikular kon mayara sang travel history sa mga lugar nga mayara sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Nagapanawagan naman ang grupo sa mga doktor sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga opisyal nga magpahamtang sa Negros COVID Center. Sa isa ka statement, ginpahag ni Dr. Catherine Christy Pareño Bautista, coordinator sa Doctors Media Campaign for COVID, nga nagapangabay sila sa mga opisyal nga magdesignar sa isa kadakong eskwelahan sa kada banwa kag syudad bilang quarantine center para dalan sa mga persons under monitoring kag persons under investigation. Ginpahatag ni Bautista ang mga persona nga hindi makasunod sa insakto nga home quarantine ang dapat dalon sa COVID center para sila ang mamonitor. Nagapanawagan man ang grupo nga magpangita sang dako nga government hospital para lamang sa mga pasyente nga positibo sa COVID-19 kag isa pa ka ospital para sa mga nagabasakit nga hindi konektado sa COVID. Nagalaom ang grupo sa mga doktor nga tamdon sa mga opisyal sa gobyerno ang ilang nga pangabay sa tuyo nga mabatuan ang virus. The transmission or the contacts of people who are not supposed to have the infection, but because they are in the vicinity or in the hospital where we are also catering for regular patients. Kabayan sa pahayag ni Dr. Catherine Christy Pareño Bautista, coordinator sa Doctors Media Campaign for COVID. Nagpangabayang sangguniang panlunsod kay Mayor Vilio Lerdiang nga magdeklara sang state of calamity sa syudad sang Bacolod bangod sa padaan nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Inipaagi sa resolusyon nga gin-author ni Councilor Renicito Novero nga unanimous nga ginapaboran sa Konseho a pesar nga wala sang positibo nga COVID-19 case sa syudad. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Novero ang resolusyon ang nabase sa pagdeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte sang state of calamity sa Pilipinas bangod sa COVID-19. Ginpathag ni Novero na lakip sa resolusyon ang pangabay kay Linardia nga i-release ang mid-year bonus sa mga empleyado kung may legal nga basihan para ila ini mausar sa pagbakal sa mga nagapanguna nga balaklon. Nagalaom si Novero nga paboran sa Department of Budget and Management ang resolusyon bangod ang mid-year bonus
ang masami ginahatag sa bulan sang Mayo. Suno kay Novero, ilaman ginapangitaan sang pamaagi nga mahatagan sang bulig pinansyal ang mga job order kag mga hindi empleyado sa gobyerno pero ginaproblema sang syudad ang financial capability sang syudad kag ang legalidad. Declaration of state of calamity in the city of Bacolod tungkol sining upsurge sa coronavirus. Although wala kita diri sa positibo pa, kakaluis na ginaong na may pangawala agit ang mga positibo. Kabahin sang payag ni Councilor Renesito Novero. Wala pa sa karon ginakonsiderar ni Mayor Evilio Leonardia nga ipedalo man syudad sa Bacolod sa lockdown bangod sa isyu sang COVID-19. Suno sa alkalde, dapat makonsulta ang mga doktor kang business sector angot sa impact sini kung ipatuman gid man ang lockdown. Gipatag ni Leonardia, hindi kinahanglan magsunod ang Bacolod sa tika nga ginaubra sa ibang nga lugar nga nagpatuman sang lockdown kag kung ipatuman ang lockdown inibangod ang kinahanglanon. Ginpaathag sang alkalde nga lain ang sirkumstansya sa kada lugar. Una nga nagpapanahog si Mayor Evilio Leonardia sa Executive Order 21 nga nagapaydalom sa Bacolod sa General Community Quarantine nga nagalimit sa hulag sa mga tao bilang precautionary measure kontra COVID-19. Sa idalom naman iya sang lockdown, ang mga tao ang dapat magtiner sa sulod sa ila balay kang gobyerno ang maghatag sang kinahanglan sang tao o kung may isa ka miyembro lang sa pamilya ang makagwa sa balay para magbakal sang basic needs. Sa dugang nga mga balita lokal, ginahulat pa sa karon ni Toboso Mayor Richard Hauhoko ang pathagikan sa otoridad kunya apapaulion subong adlaw Marso 20 ang konsehal sang Toboso ang ginakabig patient under investigation. Anom kadlaw nakaligad kag na-admit ini sa Teresita Halandone Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. Suno kay Hauhoko, nakibot siya sa nakabaton siya sang text message gikan sa hospital nga papaulion na ang konsehal. Dugang pa nagpamangkot si Hauhoko kung ara na ang resulta sang ginpatigan nga swab test apang ginpalayag nga nadula ang specimen sample sang konsehal. Palayag ni Hauhoko, nagtawag siya mismo sa konsehal kag ginkumpirma na ginhambalan nga magpauli na subong nga adlaw. Dugang pa maayo na ang pamatyagan sa mga konsehal apang punto sa alkalde wala pa masigurado ang kondisyon sa mga PUI. Naibaluan ang partners ng konsehal ang ginpaydalo man sa home quarantine matapos naka-eksperyensya man sa sintomas sa mga virus. Pathag ni Hauhoko, luyag niya lang nga maklaro kag masigurado ang ikaayos ang tanan niya nga nasakupan. We've been waiting for it for 6 days na karon at amon to bala elected official. So amon na wala gyapon, then nakabaton ko message nga papulion lang nila. So I was asking why kung nga ang kadugay sa result. So amo to ambal nila nga nadula ko ng result kag okay naman kuno ang pamatsag di amo kunong papulion. Kabahin sa payag ni Toboso Mayor Richard Hauhoko. Nagapilar naman si ABC President Lady Gles Gonzales sa publiko nga maghatag konsiderasyon sa tanan nga barangay kapitan sa siyudad sa Bacolod angot sa sarang nga mahatag nga pagkaon kag suporta sa tanan nga apektado sa COVID-19. Sunod kay Gonzales ang mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa ipadalang assistance pagi sa DSWD sa dinang barangay amo maghatag sa pumuluyo wala pa nakaabot. Dugang pa ni Gonzales nga duha, tubtub tatlo lamang kadlaw ang masarangan sang barangay nga mahatag ang kinanglanon sang pumuluyo kag nagadepende pa sa available nga pondo. Nagapangabay si Gonzales nga hindi dapat hangpon sang pumuluyo ang sitwasyon tungod ang tanan nga opisyal o kung nagpangabay si Gonzales nga dapat hangpon sa pumuluyo ang sitwasyon tungod ang tanan nga opisyal ginahimo ang tanan para makabulig sa tanan nga nagakinahanglan. Ginbisitahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag mga miyembro sang Provincial COVID Task Force kahapon adlaw ang Cadiz District Hospital agud ma inspeksyon sa mga pasilidad sang bululungan nga among gamiton bilang COVID-19 center sa probinsya. Kaupod sang gobernador mga private doctor volunteers nga nagpasalig sang bulig sa gobyerno probinsyal pagadugangan sang probinsya ang mga doktor, nurses, medical supplies kag kagamitan sa ospital nga gindisenyo agud makaakomodar sang mild to moderate COVID-19 nga pasyente. Ining ospital ang pwede na nga maka-admit sa mga pasyente umpisa Lunes kung mag-abot na ang personal protective equipments. Nagtawhay na ang mga border sa probinsya sa ikalimang adlaw nga pagpatuman sang check-up points ng Philippine National Police bangod sa coronavirus disease. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Romeo Balaros, nagyutay ang mga tao nga nagasulod sa probinsya. Nakabulig man ang pag-kooperar sa mga tao sa otoridad nga wala na nagareklamo kung ipedalom sa thermal scanning.
Duran ni Baleros, kung may madugang nga thermal scanner, mas makabulig pagid nga magtahoy ang check-up point sa otoridad. Sa probinsya, may 5 ka border lines nga nahamtang sa Hinubaan, Cabancalan, San Carlos City, Moises Padilla, kag Banwa sang La Castellana. Nagpatuma naman sa electronic dalaw o kung e-dalaw ang Metro Bacolod District para sa mga persons deprived of liberty o kung PDL. Sunod kay Assistant District Jail Warden Inspector Joaquin Jude Ledesma, tuyo siniya mo nga makaistorya sa gihapon sa mga PDLs ang hilahimata pagi sa internet communication matapos nga wala na sa karon ginpanugutan nga personal nga pagbisita sa presuhan bawod sa pandam sa COVID-19. Dugang pa ni Ledesma hatagan lamang sang 5 tubtob 6 ka minutos ang kada PDLs agod makamusta ang ilang himata. Ginamonitor man sa jail kung stricto ang ginasunod ang proper hygiene sa tanang PDLs dalang pag-edukar kung ano ka-importante ini para sa ikayang lawas kag malikaw sa makalalaton nga balatian. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, maghahatag sang 20 kadlaw nga extension sa due date kung balayran sa kuryente ang Central Negros Electric Cooperative o kung Seneco, umpisa Marso 24 nga schedule sang balayran. Ini ang ginkumpirmar ni Maria Luisa Parroco, tagpamuno sa Seneco Cooperative Promotion Section sa interview sa Aksyon Radio. Sunod kay Parroco, iningalihok ang resulta sang positibo nga sabat sa mga power generators sa konsiderasyon ng inhinyo sa mga opisyales sa kooperatiba kasunod sa epekto ang indulot sang COVID-19. Sa piyak nga bahin din klaro ni Parroco nga mayara man sa karon sang ginapatigayon nga preventive measures ang Seneco para sa seguridad sa mga empleyado kag mga konsumidor batok sa among nga balatian. Dugang pa sini, nga ginatun-an man sa karon sang management kag board sa Seneco ang posibilidad nga pagpatuman sang 4-day work week sa ilang nga mga empleyado. So, ang aton nga deadline naglawig siya by 20 days. Kung amo nang imo deadline, hindi ka anay pag-utan. So, wala man tagahambal nga mautog kita dayon, kundi nga naglawig lang gid ang extension sa mga consumers daton because of this issue man sang NCOV ni virus ni siya. At least may allowance ang aton mga member consumer owners sa pagbayad sila sa ilang apio. Ang kabahin sa pahayag ni Maria Luisa Parroco sang Seneco. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:22. Sa ato naman mga ka-aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga natubo sa inyong lawas, sis man ang kuntumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule, suno sa mga eksperto. Yan ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Maydalan Hernais at tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound yung nagatinlo sa atong dugo kag atay. Hindi man nabayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy ng liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede mabakal sa online kag pwede na deliver sa inyong pulian. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Simbahan Katoliko nagdeklara wala sa public celebration sa Palm Sunday. Samtang mga pribado nga may eskulahan ginpangabay nga hindi anay magpanukot sang balayran sa tuition. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus.
You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Bay State Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Bay State Health. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces, and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes, or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face, or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases, though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals. Italya na sang mga balita nasyonal, wala sang public celebration sang Palm Sunday sa masimbahan Katoliko bangod sa enhanced community quarantine nga gina-implementar sa Luzon para mapungga na paglaptas sang COVID-19. Ang enhanced community quarantine ang gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte ang magalawig tubtub sa tunga sa bulan sang Abril. Ang Holy Week ginaumpisahan sang Palm Sunday sa Abril 5. Bangod sini ginapangabayan ni Manila Archdiocese Apostolic Administrator Bishop Rob Broderick Pabilio sa mga Katoliko nga magpuasa kag ipangamuyo ang kalag sa mga napatay sa COVID-19 kag ang mga nagamasakit tungod infected sang virus. Ginsuspend man sa Catholic churches ang misa kag ginapatigayon paagi lang sa online. Nagapangita sa karon ang Department of Health sa duwa ka pasilidad nga maghimo pahamtangan sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 matapos nga padlay nga nagasaka ang kadamuon sa kaso sa Pilipinas. Suro kay Health Secretary Francisco Duque III, gina-finalize pa sa karon ang plano nga 140-bed facility para sa mga COVID-19 patients sa Philippine General Hospital sa Manila.
Dugang pa ni Duque nga ginatrabaho man sa karon sa health authorities ang pagtukod sa 120 ka mga beds nga para lang sa COVID-19 cases sa Jose Rodriguez Memorial Hospital sa Tala, Caloocan. Ginapilar man ni Duque sa mga hospital nga dutay na lamang ang protective equipment nga magpakiangot sa DOH. Ginapagamit na ni Quezon City Representative Alfred Vargas sa gobyerno ang calamity funds sa idalom sang 2021 Internal Revenue Allotment agud masabat ang mga pagkinahanglan sang kada local government units sa ginapangatubang karon nga problema sa COVID-19. Sunod kay Vargas, ang advance nga paggamit sang IRA nga natalana sa kuntani para sa masunod nga tuig ang ginhimo na sadto sa panahon ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo sa idalom sa Executive Order 494 kay Executive Order 723 sa din gamit ang IRA para sa nagkalain-lain nga priority projects. Kung magamit ang porsyon sa pondo sang IRA sang 2021, makabulig ini sa mga LGU sagud masabat ang ilang mga kinanglanon medikal agud makontain ang virus bulong para sa mga pasyente nga magpositibo sa balatian amo man ang dugang nga basic social services. Magluwas diri yara sa idalom sa state of calamity ang bugos nga pungsod bangod sa COVID-19 sa di nagatuga na ini sang lapnagon nga kahalitan sa palangabuhian kag normal nga pagpangabuhi sa tao. Sunod pa diri mahimo gamiton sa mga LGU ang 5% sang calamity fund sa IRA matapos ang deklarasyon sang state of calamity sanding man sa Section 21 sa Republic Act 10121 nga among naghimo sang National Disaster Risk Reduction Management Council. Ginatagan pagtamod sa mga malida nga dako nga suporta para sa mga LGU kung may dugang nga magamit nga pondo. Ginpangabay ni Commission on Higher Education Chairman Prospero De Vera sa tanang nga pribadong eskwelahan nga hindi magkolekta sang bayad para sa tuition sa mga estudyante tubtob nga nagapabilin ang enhanced community quarantine sa Luzon. Suro kay De Vera, nabudlayan na ang mga ginikanan kay estudyante nga magkadto sa pribadong universidad para magbayad sa tuition kabangdanan nga ginapilar sini nga wala sang koleksyon subong nga bulan. Para naman sa pagpatigayon sa online classes, ginmando na sa universities nga i-review ang delivery system sa ila online classes tungod may pila ka estudyante nga nagaka-eksperyensya sa mahina nga internet connections kag hindi man makakadto sa internet cafes tungod sa transport mitigation. Wala sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga magpaidalom sa self-quarantine para sa COVID-19 sa piyak nga makapila ka beses sila nga nag-updanay ni Health Secretary Francisco Duque III nga sa karon nga self-quarantine tungod sa virus. Sunod kay Senator Bongo, trabaho ang inauna sang presidente. Apang istrikto naman yung inamonitor sa mga doktorang kondisyon sa ikaong lawas ni Presidente Duterte. Duha pa ni Go nga hindi naman siya magpaidalom sa self-quarantine bisan nga exposed kay Duque. Palayag pa sang senador, padayon siya nga magaserbe para sa pusod, kag handa man mapatay samtang nagaserbisyo sa mga Filipino. Samtang hindi man magpaidalom sa self-quarantine si Presidential Spokesman Salvador Panelo, nga isa man sa nga na-expose kay Duque. Ginpangabay ni Commission on Higher kon sa dugang nga balita national, ginpangabay ni Senate President Vicente Sotto III kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpatawag sang special session sa Kongreso ug maka-release ang budget sa tunga sang COVID-19 situation sa Pilipinas. Sa pahayag ni Sotto, iya ginsuwestyon nga magpasara ang Kongreso sang food subsidy budget para sa mga daily wage earners nga bangod sa community quarantine, wala na sang income. Dugang pa ni Sotto, hindi man kinahanglan ang full staff sa special session. Ang importante, mayara lang sang records kag pila ka mga tao nga mag-operate sang recorders. Ginaduso ni Sotto ang 300 pesos kada adlaw nga assistance sa kada pigado nga pamilya nga apektado sang Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. Dugang pa, malambot sa 27 bilyones pesos ang proposed subsidy bangod hatagan ang kapin 15 milyones ka mga pamilya sa NCR sa sulod sang isa ka bulan. Nadawagan si Presidente Rodrigo Duterte sa duha ka panalgan sang Kongreso nga magpatigayon sang sesyon para magpasar sang supplemental budget para mayara sang dugang gagamiton ng gobyerno para matapna ang paglaptapan sang COVID-19 kag para ma-address ang impact sini sa mga Pinoy. Sa statement, ginpahayag ni Senator Bongo nga mahimo patigayonon ng special session sa Sabado ukon sa Lunes sa masunod nga semana. Duha pa ni Go nga base sa ilang istoryahan, ang prioridad amo nga ipasiguro ang dugang nga pondo nga malukar gilayon para sa healthcare needs kag para sa mga mas nagkikinahanglan financial kag food assistance nga mga Pinoy, partikular na ang vulnerable sector, daily wage earners kag informal economy workers nga apektado sa istrikto nga quarantine measures nga ginapatuman. Ginaduso ni Senior Citizen Party List Representative Francisco Datul nga dapat magpatuman sa care packages kay isolation protocols
sa mga senior citizen labi na sa mga pigado para hindi sila magmasakit. Sunod kay Datol, mas kritikal ang isolation sa senior citizens nga apektado sa COVID-19 hot zones kag warm zones. Suportado ni Datol ang tikang ibutang ang patients under investigation kag persons under monitoring sa contained yung mga lugar kaangay sa hotels nga malapit sa level 2 kag level 3 hospitals. Dugang pa ni Datol makabulig ini para mabuhinan ang pandam sa nga masakit sa pamilya kag mga tupad balay. Nagalaw mga kongresista nga mag-aisa diri ang mga tag-iya sa hotels bilang parte sa ilang corporate social responsibility. Liwat man nagpanumdum si Datol sa mga may edad nga magpabilin lamang sa sulod sa ilang balay, mag-self-quarantine, mag-inom sa madang mga tubig kag ipabilin ang katinlo sa lawas bilang paghalong agud hindi matapikan sa COVID-19 ilabi na mayara sang pre-existing medical conditions. Ginpahayag naman Interior Undersecretary Jonathan Malaya nga dapat panumdumon sa CPP, NPA, NDF ang national interest sang pungsod kasunod sang paandam sang COVID-19. Gintawag ni Malaya nga maiyaiyahon kagula sa magpalangga sa nasyon ang komunista nga grupo nga matapos nga wala ginugyunan ang gideklarar nga unilateral ceasefire ni Presidente Rodrigo Duterte samtang masako ang gobyerno sa pagtapna sang COVID-19. Sunod kay Malaya nga dapat pungsudnod nga interes ang unahon sang grupo sa baylo sang handom nga pukano ng gobyerno. Ginpasiguro ni Malaya nga in kaso maglansar sang papang-atake ang rebelde nga grupo, nakahanda naman ang tropa sang gobyerno. Una diri, ginpahayag ni CPP Founding Chairman Jose Maria Sison nga wala sila sa nakitaan nga rason ang ilahanay para updan ang ceasefire ni Presidente Duterte. Panubo na sa Alert Level 1 ang status ng Bulkan Taal gikan sa Alert Level 2. Ang Alert Level 1 ang nagakahulugan nga abnormal sa gihapon ang sitwasyon sang bulkan. Sulod sa FIVOG sa nakaligad niya 4 ka semana matapos umpisa nga ginpapanawag sa Alert Level 2, ang bulkan nagnubo ng na-record nga volcanic earthquakes. Naghagan-hagan man ang sungaw gikan sa main crater kag daang Castilla Fissure. Sunod sa FIVOG sa idalom sa Alert Level 1, nagakahulugan nga yara sa gihapon sa alang-alang nga sitwasyon sang bulkan kag wala nagakahulugan nga naguntat o kung nadula na ang paandam sang paglupok sini. In kaso pa dahil nga magnubo ang mga monitoring parameters, ang alerto mahimo magnubo sa Alert Level 0. Ang FIVOG ang nagpanumdum sa publiko nga sa Alert Level 1, mahimo magluntad sa gihapon ang golpeada nga paglupok sang steam o phreatic explosions, volcanic earthquakes, manipis nga ashfall, kag pagtipon o pagbuga sa makahililo nga gas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:37 sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, aton ginarekomendar sa inyo, habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit. Santon Plus Herbal Soap, nagapaputi sang panit, nagapakinis sang kutis, nagapaputi sang imo nga panit, no? Ang Santon Plus Herbal Soap, mabakal naton ini sa paagiman online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gidinabong posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluaran yung colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sa Super Fiber. Super Fiber and other quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sa Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Italy, nalampasan ng China sa kadamuon sa mga nagkalamatay bangod sa COVID-19. Samtang Australia, desidido gyapon magpadala sa mga athletes sa Tokyo Olympics. Inaapila sa atong mga balita gidulong sa inyo sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow, or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close... Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa ato naman nga Balita International, nalapawan na sang Italy ang China sa kadamuon sa mga nagkalamatay sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sa sunod lamang sa 24 oras, naka-record sang dugang nga 427 ka makaso sa nagkalamatay sa Italy nga nagresulta sa total deaths nga 3,405.
Ang China naman na mayara sa karon sang 3,245 kamano record nga nagkalamatay bangod sa COVID-19. Sa karon kapin 220,000 na kamataw sa bugos ng kalibutan. Ang infected sa COVID-19, 84,000 naman ang naka-recover, samtang masobra 8,800 naman ang nagkalamatay. Samtang sa pungsod China, o kung ang pungsod China ang wala sang panibago nga record nga nagpositibo sa coronavirus disease. Sa balita sa patag sang pagnegosyo, hindi na pagsugto na isang mega world ang ilas ning mga renta, ang mga retail tenants sa ilang malls ug commercial centers nga naapektuhan sang COVID-19 lockdown. Ang sukot sa renta para sa mga tenants nga wala maka-operate sa Metro Manila kag sa ibang nga bayan sang Luzon ang hindi na pa anay pagsukton sa period nga Marso 16 to Abril 12. Ang Mega World Lifestyle Malls nag-operate sa mga malls at commercial centers sa nagkainlain nga mga lugar sa Luzon, lakip ng Quezon City, Taguig, Pasay, Las Piñas, Binondo, kag Alabang West, tubong man sa Laguna, kag Batangas. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 51 pesos kag 48 centimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 45 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 63 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, nakahibigid si Pokwang action boy sa comments sang basher sa iya. Kaya man si Pokwang sa nagligad ng mga inadlaw, naghimo ni siya sang naghatag siya ba sang pagkaon action boy sa mga frontliners bala. Oo, mga military, very good. Siya gito nagahimo niya. Oo. Mga military, police, mga health workers, ginatagan niya na action boy. Teka ron, after sito paghatag yan, nanghatag naman siya sang mga bugas naman bala, mga relief goods sa mga local niya nga barangay. So sa post nito magin sa liga lang siya kuno nga barangay kapitan, kagabulon siya kuno kung sino tagan, amo na. Tapos may nag-comment sa iya nga action boy, sa iya nga post, nagamba nga papansin. Kaamo na balahaw. Ambot ko ang nag-comment ni papansin, nakahatag mo ni siya. Actually, ang papansin na comment. Correct. Siya gina action boy. Ambal niya, hambalan ni Pokwang, hambaya pumikit na lang kayo at manalangin. Hambaya, tapos hambaya, yan na lang sana maitulong nyo sa bayan natin. Amo na sa iyang Instagram. Tapos hambaya pa, read this, mga animal. Amog na mo na init na sa good action boy. Hambal yan, naiiyak ako sa galit sa inyo. Sa ganito pa talagang panahon, sa ganitong panahon, mga kampon ng bashers ng satanas. Grabe, gito ka kay action boy. Ngayon pa talaga, hindi ito ang tamang oras. Hambal ya, inikunuya ang panahon action boy para gamiton sa insakto ang social media. Mag-inganyo sang magpalaptas ang good vibes. Amo na bala? Hindi kayo puro pang bash, puro pang pakamalaot sa gobyerno, finding bing, di na ko sa mirror. Sige, waka sa mga test kit, wala ko no test kit ang makolod, ayang bot, Kaya wala gid man, diba? Wala gid man, kaya ang testing niya dito sa RRTM. Oo, kag according sa kay... siguro, maabot gid man na, ang ato mga congressman na nag-request na gid sa Department of Health nga padalaan gid di sa Negros sa test kits. Kay ginangulat paman to ko ang iya kay UP action boy. Although pero may maabot man iya sa South Korea kag sa iya sa China. Sa China, oo. Ang China grumayo man nakikita mo do na control nila ganing ila to. Wala na gani kuno sang sila good news na action boy nga wala sa China wala na sang dugang mga kaso sang COVID. Which is good news. Pero na control na nila. Dito sa China, ang ma-lockdown to, yung patuman man mo, mumuni aton, ginahimo, dili sa aton. No? Sa mga Black Action Boys, sa mga nagawakal, to bala nga, sige, wakal-wakal nga wala test kit ko ng Bacolod, din ko ng alkalde, may mga meme na sila ginahimo, finding Bing, imbis finding Nemo. May mga mama ng Action Boy. So, tao na wala sa umbrahon pang buhay. Tapos meron, makita ko meme nga, Mir Bing ko upod ka namon subong, gihuan ng baso. Ay, gihuan ng baso. Ako na bala mga meme bala nga ayaw mo. Grabe, hindi ka creative mga Pinoy. Usually na mga tao, ina nga, mga kontra na nga daan bala. Ay, banting ka na yung tran pag ina politika mo. Oo. Pero action boy nga,
according sa kay Aksyon Day si Aksyon Day isa sa aton nga mga frontliners, mga nag-update angot sa COVID-19. Hambaya, explain to Aksyon Boy nga wala sang test kit ang Bacolod. Nga wala, kay dito lang na ginadala sa RITM, o Research Institute for Tropical Medicine. Di ang RITM, siya lang gina ang loan accredited sang WHO. Nga magpatigayon kuno sang test daily, tapos 300 lang kabilog. And then ang result, makita pa, o kung mabalaan pa, 2 to 3 days. So, bisan diin nga lugar sa Pilipinas, wala gid ya sang test kit. Municipalities or cities, wala gid ya magluwa sa RITM nga ara namtang sa Muntinlupa City. So, ina tani ang mag-get sa mga tao, di ba? At di subong ka request na according sa mo ang aton nga government subong nga dapat padalaan na gid dire, di ba? Kaga i-accredit pa na sa DOH mo para makapatigan ka sang test. Ti ano pa na dapat sa WHO pag ito Aksyon Boy. Para gani isang UP na nga test kits bala way pagani na wala pa magamit sa WHO. Wala ma-credit. Hindi niya mo ni kahapos. Correct. Hindi niya mo ni kahapos bong ibanda kay matsamo. Damo mi mga alam. Damo so, mga alam. So Aksyon Boy, kung mayroon magit sang PUI sa isa ka lugar, di ba ginakuha na specimen, kag ginapadala dito sa RITM. Muna siya. Hindi kaya binawala ko no gagiho yang ano. Ti anong tana alam pilito kay 2 to 3 days pa gagwa. Kasi masilin ka nga way pa di sang kaso sang COVID niya kay wala test kits mo. Ano kitang gusto mo? May ari tadi COVID daw. Mo na gusto mo? Ha? Pasalamat na kita bala. All we have to do is cooperate. Pray. Hindi tadi mga sudlan sa COVID. Amo ni gani nga may mga measures nga nahimo, precautionary measures para nga hindi kita masudlan diri sa COVID. Correct. Yes. Amo na so ang kadamo gid sa mga maalam law. Hindi man damo gid kay Aksyon Boy ti way ta mahimo. Way ta mahimo ti mga sila yang kabalo mo. Sila yang kabalo. Way ti kabalo. Ang mga official tayo pa dyan, hindi kabalo bla. Nga tanan mo hindi na gani katulog ang mga official taniyo. Tanan lang ginahimo. Ang sadya pag sa mga barangay kay pangita gid yang tao yang ti na tunga mo barangay way pa panghatagaw. Ang barangay Singkang Airport. Nangatag sila mga kuan ng mga alcohol kag kuan. Amo na may mga pang tinlo kag may pagkaon pag pangatag may makomment pagid diyan nya daw basi piki maning alcohol di para matistigan mo kung dapat tiyaga mo daw piki ang alcohol siya mo inom ay muna ginainom kala hindi lang namin ko ginatagaan na bla hinahatagan na mareklamo pag wala man naghatag ang barangay maka-harm sa inyo. Hindi man na piya ba si piki man. Ay, karon ma. Kay balo kang alcohol to daw gin pang ripak bala. Kay daw bilog mo daw dako kay mara mo na abdo ka bulk Aksyon Boy. Naka-bulk ti gin pang ripak. Ti siyempre way na iya sa ang ginasudlan nga masulod. Kung baga nagbakal ng sila sang sprayer, sa bottles. Ti wala na iya sang ngalan. Ti sila nga mas piki man ni. Ano mga klase sa gintagaan ka na hindi pagpatunon Kung hindi ka lang yan, namalo mo lang hatag lang to si Iba na. Pero ginbaton mo man. Ang mga blako na nung ginahimo sa aton nga mga opisyal sa gobyerno, pasalamatan na ito nina. Hindi ba? Kaya abi mo ini nga aton nga pag-away sa COVID, hindi lang niya sa gobyerno, hasta kita sa di. Yes, tanan kita Aksyon Boy. Dapat partisipar tani kung paano maaway ng COVID-19 Kasi pukwang yung nangatag, ginbash pa. Ginbash siya. Ano, klase. Dapat ma-health ta tanan to si Felix to, nagpalagyo-lagyo to. Nakahalit man to sa Felix Aksyon Boy. Lejano, ano ganito? Alejo. Felix Alejo ang apelyido niya. Ang Alejano to, sala lang to sa Colonel Baleros. Nagsala lang to Primero. Kaya mo na ginatag man niya ang ngalan sa aton. Kaya mo na ang ginalawag na sa ulit, pag siling ka nga, ay, Alejo gali apelyido. Di correct man tayo na ito. Ay, Alejo gali. Sala gali itong ginatag. Bumiro ang ngalan ni Colonel Baleros. Anyway, nagpakayo naman nag-apologize naman to sa Colonel Baleros. Kita mo man nag-apologize man. Kaya mo man lang ito nakuhaan natin mo, di ba? Hindi na tayo mag-intra dahil sa mga susmatsagi ko, mga bingit. Maka-OA, bala ako, no? Oo, tiyan mo kayo nagsala si Colonel Baleros. Di ba? Okay, tao mo lang na. Sige. Sadya kung hatag pa si Pukwang, kung ibas ka pa yan. Ang gabas tani niya mong manghatag. Correct. Desidido ang Australia magpadala sa mga atleta sa Tokyo Olympics. Ini kasunod sa paandam
nga hindi madayon ang Olympics bangod sa coronavirus disease o COVID-19. Ginpahayag ni Australian Olympic Committee Chief Matt Carroll nga ginahimo nila ang ilas ning tanan nga masarangan para maaangkon ang handom sa ilang mga atleta nga magmadiragon sa Olympics. Nagilaom sila nga sa naging pahayag sa organizers nga hatagan sila sa importansya. Kung hatagan na sa importansya ay kayong lawas kag safety sang mga atleta. Aksyon Doors lang alang ng imo balita special dan na yung kilang. Buwas lang buwas ito ka lang lang. balitain lang kung tukuro sa news center. Ito istoryanay lang tayo doon. News center. Alay, no. Sige. Kaya ito niya time. Okay, why not that time? Cristina Parcon, good morning. Cecilia Alvarez, Phil Alonsagay, SP Lantapi Garcia, sakay Marjorie Tip Villaflor Tipsay, good morning. Mayman Lolo Singson, Corazon Ebon, kay Kagawad Ulay Abalahon, Phil Alonsagay, Barbara Sevilla, Phil Ronnie Sidayon Gordon, good morning man. Kag M. Saboso, mga aga. Yes. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Christian Santiago, Philip Isulat, Nonoy Tajones, Angie Tesaluna, Rock Carino, Menya Pasadilla, Alex Alfabeto, Jenny Regalado, Jocelyn Calamaan, Isabel Tulup, Richelle Aguarenze, Miss Heaven Yen Magbanwa, Helen Cuesta, kay na Margaret Yoni Fermin, Ofelia Arce, Pacubas Azir, Ferrer Steph, Ronquillo, kay Nong Simeon Ronquillo, good morning, and Lula Ruth, good morning. Si kay Roberto Gallo, good morning. Kag sa ginatami ko ang Falgi Law Office sa mga ating abogado da, mga aga. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hopon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa